Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time las 5:07 na sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang atong mga suking at tagpalamati sa tabok sang kadagatan, Isla sa Panay, Probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa Kuto, Balabutan, sang aton sining broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, Petsa 25. Ang ini nga palatuntunan mangin kabuylog naton kada hapon ang aton sininga Patrol 2, aton sininga Crosswind Patrol. Magabantay naman sa lakat sang panahon sa palibot-libot sa aton Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa ananong mga eventualities, why taman ginapangayo from where the action is. Biyernes karon nga hapon sa aton sininga pagpangalagad. Sa ngalan ni Action John Diaz, buylog nato ng puwersa ni Action Papang Alvin Graba. Back to back sa aton nga piloto Action Nino Bugina. Ang ini nga palatuntunan manging kabuylog man nato ng bilog nga puwersa sa aton nga news team sa pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantanaan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Upda magita sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert Christian James Binaras. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangpago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa ngala ni Loverboy Action Marlon Hinabaya, ang inyo regular anchorman sa silinga palatuntunan. Talos kita every Friday, every Saturday. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa Rabilin. 51 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Action Radio. Karon nga hapon medyo mabulubugnaw ang lakat sa panahon. Bakit anta ang paglapta-lapta sa galom sa aton kalangitan? Akon kaysa aton maeksperiensyahan ang pagtupa sang manipis nga ulan. Anong mga balita nga dapat naton mantayan report dugay-dugay gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters? Ang dako nga balita subong nga ginabantayan sang bilog nga kalibutan. Ang ining plano sang pungsod Russia nga sakupon ang pungsod Ukraine. Halin pa kahapon hasta subong ang balbalanay babaw dalom. Ginatos na ang mga nagkalamatay, amo man ang mga nagkalapilasan. Bao maluoy ka diri sa maglantaw ka lang di sa news center na mo, no? Pagi sa CNN Live. Bao, lagi na kumos ang korason mo.
Do ginapuga ang imong kwan, ang imo sining batikolon kagatay. Do ginakumos ang dughan mo, ang korason mo, maglantaw sa mga naapektuhan sining gera mundial sang pungsod Russia kag Ukraine. Ang mga senior citizens naton baw magaluluoy. Ang mga kabataan nga do bag-o pa lang nagtakang-takang, ay makit-an mo nga nagasunod sa buli isang nanay. Guwa sa ilabalay para lang nga maglikaw sa sining gera mundial nga subong nagapadayon. Ang airstrike sa pungsod Ukraine. Grabe. Daw makasiling ka nga sang una, mo siling ko nga sa pelikula mo lang makit-aning mga gira-gira ni subong aktwal dito nagakatabo sa Ukraine. Ay gusto gaya sa kupon sang pungsod Russia ni President Vladimir Putin nga kontrolahon niya ang Ukraine nga ginapabatukan man sang iya sini nga makalyado nga mga pungsod. Grabe. Kaladlukan ko maglantaw ko lang sa TV screen. In fact, viral na ini sa mga social media ang balbalanay sang mga powerful nga mga nasyon. Muna sila nga show of force. Hindi mo makitaan ang mga air defense system sang tagsa-tagsa ka mga pungsod. Ang ilang nga mga sophisticated nga mga armaments, sila nga mga armas, pangyera, sus, ara na, makitaan mo na aktwal. Damo na nga kita diri sa pungsod sa Pilipinas. In fact, may mga presidente na sa ibang nga pungsod nga nagapanawagan kay Putin nga untato na ang gira. Untato na ang pagpangatake sa pungsod Ukraine. Untato na ang airstrike. Ambot kung mamati ni Putin. Kabay pa. Opdan talang initanan niya diri sa Pilipinas sa pagpangamuyo. Ang mga kaladlukan di nga balantayan, ang mga nuclear, ang mga bomba nga buyan sang pungsod Russia, amo ni ang balantayan tabaw pero palayo lang. Amo ni ang kadelikado. Bisan layo ito dito, bisan narito sa Pilipinas, protect note may hangin nga ginahaklo kita, baw. Sobra pnis COVID, baw. Pura palayo lang. Subong may mga nagapakita na sa suporta sa pungsod sang Ukraine, amo man ang pungsod sang Russia. Sabi nyo, sino nagasuporta subong nga mga pungsod sa Russia? Pulo man lang kabilog. Ang iya kay Ukraine nga kaalyado, isip-isip ko, 18 bilog, 18 ka pungsod. Unahon ko ang kaalyado sang Russia nga nagasuporta. Number 1, China. Number 2, North Korea. Puerto, no? Serbia. Pungsod sang Venezuela. Algerian. Lebanon. Pakistan, Belarus, Syria, kag Iran. Amo niyang kalyado ya sang pungsod Russia. Ang kalyado naman niya sang Ukraine, di number 1, pungsod Amerika. Number 2, United Kingdom. Number 3, France, Germany, the Netherlands, Italy, Denmark, Belgium,
Norway, Czech Republic, Romania, Croatia, Canada, Turkey, Spain, Poland, Greece, kag Portugal. Amo ng 18 ka nasyon nga kalyado kada kasuporta sa Ukraine. Tipisan pulo lang kasuporta sa Russia pero tawab lang mga lugar na kapungsod. China kag North Korea. Sus. Powerful nga mga nasyon man. Ilang gira-gira ni baw. Damo kitang halitan, pati ekonomiya sang Russia, back down. Kita mo may mga activities nga, may plano patani nga ang ining blang kwan, soccer o kun football, ang World Cup qualifying match nga natalana sa Moscow. Gin kwan ini, gin boycott sang Poland, sang Czech Republic ang Sweden. Isla mag-attend sa World Cup qualifying matches dito sa Moscow, Russia. Ang Russian Aeroflot Airlines ginban sa paghugpa sa pungsod United Kingdom. Ay, puwerte, oo. May mga nasyon nga nag-offer nga ang mga evacuees nga luyag magwa sa Ukraine, sa Ukraine, para maglikaw gera, nag-offer na isa din ang Poland, which is kati ang latest sa news center nga nakuha nato bagi kay Action on Defensor, may 37 ka mga OFW from Philippines nga magapadulong sa Poland, kag didto sila sugaton sang eroplano ka Pilipinas para ibalik diri sa aton pungsod. Pasalamat sa pungsod Poland kay ginopen nila yang ilang nga border para sa mga evacuees nga luyag magsulod ka maglikaw sa gira. Kalulbaan mga klase sitwasyon ni no. Sigurado magasaka pa ni ang kaso sa mga nagkalamatay kag mga nagkalapilasan kay subong ang airstrike nagapadayon sa mga nagapanguna kag dalagko nga syudad dito sa pungsod sang Ukraine. May pila ka mga lideres ang dalagko nga pungsod nga nagapanawagan sa kay Russian President Vladimir Putin nga untat to na ang gira. Untat na palihog, baw. Grabe. Kakululbaan. Kita diriya padayon taaway kag naga-diskusyon kung ipaydalom sa alert level 1 na ang pungsod sang Pilipinas. Dito yung ginawayan sumungya bala. Bala kag bala, sugot anay. Ang ginawayan to ya sang Ukraine kag sa Russia, kay gusto sa Russia nga sa kupo ng Ukraine di sila magpa-control sa Russia. Ay, oo. Kung mabatian mo magtimbang nga bahin, tido may mga rason man. Pero in the long run, kung sumahon ta, ang hindi nila pag-insindihan ay resulta damo nga magkabuhi ang magkalamatay kag magkalapilasan. Ay, oo. Kaya sa aton nga mga OFW sa mga utod nato nga nagamonitor nga may pamilya to sa Ukraine, kag sa Moscow, sa Russia, tibasikon, especialmente sa Ukraine, mata-mata niya na itong daan na painchindi nga mag-evacuate anay da. Magpuli ka rin balik sa Pilipinas kay kadelikado. Dalag ko sa mga missiles yung ginabuyan ka Russia ho. Mga tangke di gira nila sus sa pagkadamo-damo.
ginatos kalibo ang mga puwersa na nga gin-deploy na sang pungsod ka Russia sa boundary sang Ukraine. Yang Ukraine subong nagplastar man sa iya sila nga mga tropa para hindi man makasulod sa border nila ang pangontra. Ay, oo. Updan tara ini sa pagpangamuyo kabay pa nga mapayo-payuhan ang paminsaron ni President Russian Vladimir Putin. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:21 na. Sa pagalik ka bagay nga munuhon ko bala ining mga kundi subong daw nag-uso na subong kag daw sinakuay ng kampanya sa mga national naton nga mga kandidato diri nga nagkakadto pamasar sa aton mapalihog lang ay ang panawagan ko sa inyo hindi gid pagdala-dala ang inyong buot ikuan gid kontrolahon nyo gid ang inyong emosyon hindi ta magbinastos. Nag-viral ni sa social media ni ang ginimo sa isa naton ka utod nga taga dili taga Talisay ni nga nangaboy ka paraphernalias campaign paraphernalias kay presidential aspirant Bongbong Marcos. Abi kontrolahon yung inyong kwan ang inyong kaugalingon hindi ka mo magpadala-dala sang balatsago nyo. Ang ginatawag nga respeto, ang importante, respeto. Kung sino man day ang ginadampigan mo kandidato, be it, ang konta mo kandidato, hindi pagbastosa. Kalma lang, relax, para hindi magkulap, sandi ka lang sa Caltech. Mga tao ganyan nga mapatay sa kandidato bilang nga suportahan nila kag nagabinasto sa ila kontra nga kandidato kadlawan ka mo sa kandidato nyo mapriso ka mo mabuligan ka mo niya na o kung makasuhan ka mo na makabulig na sa inyo mali mo na sa kandidato na personal choice mo na iya ang imo kandidato si Juan de la Cruz kung magkampanya diya si Juan o kung si Pedro, babay ida sa hindi kayo magbinastos ka da, ti karon no, Aryo, kalamay hati, mo ganyan matakpan, kakapulis, kito kita pangita, kakapulis bong, das talisay nga kaso. Amo na panamagan sa mga supporters ng tagsa kakandidato, relax ka mo bala, itagob ang inyong kabangis. Ang importante yung relasyon nyo, mayo lang gyapon. Hindi ka bahala ka sinabad. Kag binastos. Ay, nga mga tao niyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:24 na. Ano mga balita kabantayan dito kay report gikan sa ato sa mga Patrol United Reporters. Bantayan ka ng mga update kag balita gikan sa Kapitolyo Provincial dal-on nina ni aksyon. Eden Amoso, ang balita gikan sa New Government Center. Dal-on ni Action Artay Hopon Team Asinso nga nagpadulong sa NGC upod kay Councilor Pau C. Ginaligar naglapas sa health protocol. Suno ka Executive Assistant Moises de la Cruz, Attorney Cesar Distrito, nagpalayag sang reaksyon. Ba't yata ko reaksyon ni Juan? Ni Councilor, ni former Councilor Attorney Cesar Distrito. Sa nasyonal nga mga balita, suspensyon sang isabong iapilar sang Senate panel kay Presidente Duterte. Diyos, dumapiktuhan yung negosyo sang isabong haw. Grupo sang pribado nga ospital, luyag sang dugang nga panahon antes magkambyo sa alert level 1. Sa piya kabayan saka sa presyo sang commodities kinapabot tungod sang Ukraine-Russia crisis. Kag nagpreserba sa legasiya sang People Power Revolution
ginpasalamatan ni Presidente Duterte. Ika-36 nga anniversary sang People Power 2, no? EDSA, subong adlaw, that's why nga way sang opisina. Breaking news, potential humanitarian crisis brewing in Ukraine. Grabe, no? Pila ito nagla-priso, sobra na sa kalibo to sa Russia. Mga nagprotesta. Yun pang priso, sobra na sa kalibo. Dito sa Russia, ha? Napungsod. Ay, puwerti, ho. Sige. Maki-update na isang traffic situation kay Aksyon Albing Graba. Ebaloon ta sitwasyon sa Bacolod kung trapiko ang pagabalan. May shooting incident ba respondiran tilo temprano pa kay now sa Aksyon Albing Graba sa area sang station number 7. Ari ang traffic situation Aksyon Albing Graba sa patrol. Pang, may hapon pang. Mayong hapon pa. Yes, pang. On the part sang dalagan sang trapiko diri sa siyudad sang Bacolod, green is the color. Green. Nga kahapon na. Green ang color. Green ang color. Aksyon na Eric. Ang green na yan ni Atay. Passable. Ang green na yan ni Atay, di mo. Ay, ugali no. Nga na green now. Amo ni ang kalabanan sang report sang mga bitaw personal action na Eric on the field. Okay. Sa gapamati lang kita kagina sa magsiling ka Ben nga green anong butsilingon siya na? Abot sing ganon possible action na Eric ang tanan nga mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Wala sang traffic. Kung mag bumper to bumper, amo nang ginatawag nila yang pula. Pula. Kung yellow naman, hinay ang dalagan sa trapiko kay tungod amo man mga salakyan. Pero this time aksyon na Rex, aksyon na Eric sa pagpakig storya man naton kagina kay Sir Allen Guardamano, ang bitaw control officer sa Bacolod City Traffic Authority Office. Kada haboy o kung kada information nga ginahatag sang mga miyembro sa bitaw personals on field from south sector action Eric passing through Araneta going Sumag. Masyado katawhay sang dalanon. Ang north sector naman masyado man katawhay kung magalabay ka sa dalan sang Lacson going Mandalagan area, Barangay Bata, pakadto naman sa area sang Talisay. Masyado man ka tawhay, the same sa area naman sang central area. Sa central sector, amo ni ang Mabini, going ka Libertad, Mansilingan Road, malabay ka abi sa police station number 6 passing through sa dalan sang Hernaes, masyado gid ka tawhay. That is why ang ginambal diri ni Sir Guardamano. Green, sir. Green. Magambal kita. Green anong butsing gaton. Masyado katawhay sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Ariya, pamatian ta, porsyon ng gate sa pahayag ni Sir Allen Guardamano. Sir, amo niya panim po ang ating mga traffic enforcement kaya sa dalanon nag-perform sila nga mga task dira, no? So, amo sila ang panila almost green na tanan nga mga major road or highway. Amo na ilang advice. Sa Sumag, advice mo ilang green kita na mapasabol kayo. Aksyon na Eric, kapangit lamang sang pahayag ni Sir Allen Guardamano. Isa sa mga rason nga anangin matawhay ang dalanon aksyon na Eric sa mga major roads naton diri syudad sa Bacolod kay tungod nga special non-working holiday. Ika 36th People Power EDSA People Power Revolution, no? Kay nagani tatlo ka mga activity, no, ang natabo diri syudad sa Bacolod. Amo ni kay na sa Ninoy Aquino Monument, grupo man sa Dilawan naghalad sa Bulak, patigayon man sa pinaka mga activity
dara sa Ninoy Aquino Monument sa Dalan Araneta, Old Airport Baladampi, aksyon na Eric. And alas 10, ang grupo naman sa Bagong Alyansang Makabayan, nagpatigayon man sa ila siningarari protesta halin sa Regional Rizal Monument, nagmarcha sa Dalan Araneta going sa FOJ, bit-bit ang panawagan, ang talado pang doon ng ugaling, kasi may paaman bala, nga tinaga ibalik ang mga gingkawat, hindi ang kawat. While naglibot man ang pila ka mga sadalanon sa siyudad sa Bacolod, paargi sa motorcade, ang pila ka mga abogado, ang tawag nila diriya, X-Man, hindi X-Men kundi X-Man. Grupo ni sa mga abogado nagapamatok bala sa mandatory vaccination. Actually, hindi sila against sa vaccination. Against lang sila sa mandatory vaccination action na Eric. So far, amo ni ang pila ka mga sitwasyon sa dalanon sa siyudad sa Bacolod with action ninyo Bugina, ini si action Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din ka mga bayan sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Aksyon Radio! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. There you have it. Ang sitwasyon sa trapiko sa siyudad sa Bacolod, almost green ang kolor bot silingon, hindi traffic ang mga dalanon diri sa Bacolod. May hapon nila kay Elizabeth Gamala. Acknowledge naman si Ray Flores sa Barayoga dira sa Pandanon, Banumasang Don Salvador Benedicto, Homalumina, Stella Villaluna. Oy, si Manang Stella Villaluna raglio. Palayo lang mangin ugat ini sang Third World War. Palayo lang, yes. Hope daw na lang sa papangamuyo ni. Na masanagan si Putin. Barky Tribe, may hapon sa kay Barky Tribe. Lami lang si Kim Poyulo. Always kanon ng kapamatya. Christian Roa sa Victoria City, Roa family ka monitor sa aton. Siling ni Christy nya tani sa baylos ang offer ka Poland nga bulig i-open kag ihapos na da sang Pinas ang pagkadto sa Poland like batunon na nila ang endorsement sa mga agency nga nagakadto sa Poland para hapos sa amon nga mga OFW magsaylo sa Poland. Siling ni Inday Christy. Syo nga mo wai naman mga politics ya. Evelyn Pomoseno mayong hapon, Ataya Kim Riman, Nonoy kag Cherry Duarion kid sa Maaw. Nya kahidlaw man makita Action Eric ang mga dalan sa Bacolod ba? Mayo kay ginasiminto na ang lubak-lubak ka dalan sa Extension Libertad. Yes. Kulit di ba Inday Christy para makita mong Bacolod? Hindi ka lako lagi sa improvement ya. Gusto mo ako matorsi mo sa Bacolod. Rowena Castillo de la Cruz, mayong hapon gid. Dira sa Mambanao og Napaturan, Gary Urakay, mayong hapon. Juani Mel, good afternoon. Mabalik kita, pagbalik naton, report na gika sa atong mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang, sa atong importante nga mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong,
Aksyon Art Tayupo, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog kamo diri sa Action si manager supportado. Pabalik diri sa itong pagpangalagad may hapon dira kay Inday Yoni Bilaong and family. Dira sa may aning barangay Pahanukoy kay Mr. Ruben Torres. Sir, may hapon. Kay kumpare ko Peter Cedric Auhiro. Musta pareda? Musta? Musta sinday Pam si kumare ko Cherry. Ang apo dako na. Ibon-ibot sir sa Germany. Ginatamyaw lang ang pamilya sa Morsya. Always ginagapamati ka naga-share. Abi share man kamo sa ato nga mga listener bla. Para damo nga makakita sang makabati sa balita ta. Manjo Arnejo. Check attendance lang Ara man si Toto Eugene Gabuat Senior Gawaswas man monitor sa ato sining pagpangalagad. May hapon dira sa imo. Sige, check tara mga report na gikan sa ato sining Patrol United Forces. Unahon ta report gikan sa Kapitolyo Provincial. Update sa mga balita. Aksyon Edinamoso. Mayong hapon. Action na Eric, ginahulapan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang report. Di ka naman sa OFW Negros Occidental Federation kung may mga overseas Filipino workers balangayara sa Russia kag Ukraine. Suno kay Lacson, kung mayara, yun man nagsaneric, ginpahanumduman sini na magsunod sa instruction sa gobyerno nasyonal. Kaya dito na ito unang man no, pag hindi man sila pagkabayaan sa DFA mismo.
from right there, dira dahil mabalaan kung pag-abot nila na repatriate na sila, dira man mabalaan ni Lacson kung ano pang kinahanglan sining himuon para mabuligan kung may ara man sang nagrense nga ara dito sa Russia kag Ukraine na mabuligan makapauli balik diri sa Pilipinas para man sa ila sining safety. Tama siya naman si Governor yung Jose Lacson. So far wala pa naman. Ginapaabot ko lang report sa aton OFW Negros Occidental Federation President, si Ms. Sally. Well, we'll see kung anong bulig because naman ang national government mismo. Nagpanawagan na sila kung inatagaan to sila instructions kung hindi magkadto. No? So, aside from that, first of all, importante na mag-take action man ang aton mga pumayara dito OFW dito. Dapat mag-take action man sila. No? Kung tagaan na sila instructions ng national government. No? So after that, we'll see kung ano pagkitang mabulig natin. Balitag ikan sa Kapitolyo Provincial Action ginabot sa mga ka-aksyon din taman sa Pinas, nabuton ka sa among dagita sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Unas ka balita ng aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Report gikan sa Provincial Capitol. Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:47 na. Ako dasig sa aton nga kuano. Sa aton nga oras no gina hunos ng aton sining orasan. Ay puerti ho. May hapon dira kay Rowena Castillo de la Cruz. Ga monitor mo sa sa aton sining pangalagad. Salamat gid sa mga OTTJ members naton. Operation Tulong Task Group ng mga taxi driver. Halo lang mo sa pagmaneho, ha? Alin sa report sa Kapitolyo, sa Ilota, sa New Government Center, ang grupo Team Asinso, ho? Pagkadto sa NGC ko, no? May ginlapas nga health protocol. Upod kay Councilor Pausi. Sa magbisita ini kag may ari diri reaksyon Matiante may reaksyon ni Kwan ni Attorney Cesar Distrito. Anong reaksyon niya sa report ni Action Art? Action Art, may hapon? Yeah, yes, kumaing hapon. Bao do si Kwan ka ba? Do si Migo tabla sa MBCCI si Benito Ramos. Sabi, kumusta na siya man? Ati, okay lang siya. Gawa niyo sa pabatyan dugay na, no? Gani. Sergio Maria, ra? Sergio Maria Vargas? Ay, nakalib siya, subong. Nakalib siya nga. Tabo siya? Alin pa nagligad? Ay, gali. Misis niya, no? May arasang mga gina-asikaso, Sergio Maria. Okay. Sila nga, may managaling nakalib ko at kay makamonitor kay Eric kung nalibak kung wala bla. Regards na ko sila ni Pare Roger Montalvo. Kaya na masar ko to siya, Thank you, good morning. Ay, kanina pangagad ba? Dumayo man sa imo. Dito ko do aksidente ito mamasar ko kay Pare Roger Montalvo, Kaya may ara ka na gila sa Pilipinas ng uniform? Ay, tiba si kung gusto mo, kung may ara pa tayo, mapadala mo na si Pare Roger Montalvo, Maayo, kita yan. Hindi tayo alas ka ako ito. Alas ko may hampang ko karon ay gilas. Kuanin ko, masupport ko sa gilas. Especially nga na si Toto Cave. Gani, manti ato na. Suportahan ta na ya. Mayo gani, kaya nakasunod sa imo magampang. Mayo na kasunod kay Pare Roger Montalvo, si Toto Cave. Natural lang na. Ano ba lang amay, MVP sa muna? Gani. Natural nga mayo ang guwa niya. Pero ano si Moises de la Cruz. Hindi si Moises. Ay, si Sir Moises galing, Executive Assistant to the Office of the Mayor. Okay. Kapon, kundi nagkadto dira ang grupo Asenso. Opo diya sa kay Councilor Pausing at mayara na sa official communication gikan sa DLG nga nag-install sa iya. Bilang tagtalo siya amay. Uy, kahapon may nagkapanugid silang ni Sir Juan Moises de la Cruz sa iya.
nga mga personnel sang puso nga ang team Asinso nga nagsulod to wala sulod sa regulation nag protocol ginatutuman sa government center. Wala kami lugaw na sulod to, wala. Damo. Damo sila. Damo gidaw. Ikaw maupod sila to gani. Pwede lang Ikaw na. man yan. Ilang marasang tumuluyo na nga. Pinsan sinubo di magkasulod. Oo, Nga damo gidaw. Nga damo gid. Ate ka damo siya mo. Excited? Gin-check natin kay Sir Moises de la Cruz. Liga confirm gimana nga kahapon may pag-confirm taro siya nga ginhimo. Kay sila nga nakabaton ko sa report may nakambal sa akong personnel sa puso. Na nagsululog at masinso kung sila supporters mga convoy assistant. Bali wala sila nagpakuha backtrack sila niya. Wala man sila nagpakuha pa di temperature. Bali wala sila nagpresent sa backtrack card. Okay. Ito bangod sa ito pangita ni Sir Moises nagkonsad salin sa kundin nga palor sa GC kagigat ko anto amo to ginamalan yan nagpati man sila yan atong ginahimo na sila nga hindi lang naiya para sa asenso ako di para sa tanan na because para padayong gihapon ng pamahog sa COVID-19. Correct. But kung tuod yung allegation din ni Sir Moises de la Cruz sinya mo do sila ginuahig lang lahat ang mga nagpapantay sa entrance. Kamabian kasi sa kay may balos nila na dugay. Si former councilor karon na vice mayoralty candidate at ni sa distrito agon sa incident kahapon. Yari si Sir Moises de la Cruz. Nag-report ang taga-Kuso na nagsululod, wala ka backtrack, wala ka register, wala temperature. Ibig ko hindi na pwede kay Abu Dhabi sa kinanan niya ma-prepare kita bako ang kita protocol. Kaya daw yung kanto ko sila kasi hindi ka nag-kwan na kwan sa health protocol o else magwa. Nagtuban lang sila. Nag-agi pero ginawahig lang ang kwan lang, ang puso. Ang nag-kwan sa temperature, ginawahig lang niya. Kaya daw, pegan ka kay Gary Bagi. Si Sara Duterte yan nagpa-temperature check ang nagpa-kwan, nagpa-alcohol sila wala. Ginano na. Amo na? Dahil sila nga si Sara Duterte, ganyan ka to pa-alcohol, pa-temperature. Pero sabat mo kuan, Torne? Attorney, si sa distrito, ari ang sabat ko na exactly na tabo. We went there sa new government center para mag-upod sa kay Councilor Pausi. Ang nag-assume kaya nag-upod na ang directive halin sa Malacanang at sa DILG na pwede na siya makapungko bilang konsehal. At bilang isa kakapartido, kag-ululupod na kami at that time, kaya ngayon kami sa kapikapi namon, nag-decide kami on that moment na mag-upod sa iya dito sa upod si former congressman kag mayoralty candidate Albi Benitez, si Congressman Grega Sataya, ang mga incumbent councilors, yung mga upod namon, si Councilor Simpol, si Councilor Alice Pino, si Councilor Bartorola, and of course si Councilor Pausi, nga mag-araman po kang Jason Villarosa, mga kita o maupot namon, former Vice Mayor Taddy Saison. Pagkabot namon, nag-sulod kami, nag-approach kami, and to be fair with the personnel sa puso sa entrance, they are very courteous, nagsilipita nga makagto kita sa sangguniang panlungsod. And prior to that, si Councilor Alice Pino, nagkanto naman ganin in advance para mag-abiso sa opisina sa sanggunian na si Councilor Pausi would be assuming as councilors. Mahalo man ang pag-atubang sa akin, hindi approach din na kung kinahanglan ang backtrack, ang amon mga personnel, amon mga kaugdanan, ready man nagsulat ng anan kung magpresental sa amon backtrack. But they were coaches na akomodar kasi dali man lang kayo bisaka man lang kami dito, Pagkatapos, pagsaka namon, naging gulong sa namon sa iya opisina, we even went inside the office of Vice Mayor El Cid, Muhat ko pa sa ganit din sa ambalan niya, masulod ko din mga panya, So, with a light moment, and then after that, nagkuha kami, and then sang nagkapapanaog kami, dulyagan lang, arrogantly, si Moises de la Cruz,
tapos nagkadto sa amon kang nagambal nga wala kami kuno nag-follow sa health protocols. So naman we went there inside. Kag wala man nag-check, the video footage could show if they are willing enough to let it be seen by the public. So I think naging pagkuhakan ng iban nga mga sites nga Malala guro, kay karon guro sa firing line. Madayda man ako ng kabilog ang statement ni Attorney Cesar Distrito. Okay, medyo malawag-lawag na explican na partitioning incident Yes. Pero siya nga, why man amon to kuan kita, seryoso abing agin baliwala na malang nila, nagpulauli na malang sila pagkatapos. Pero tayo po, mo sila nga nagpa-interview sa Sir Moises, sila nga ma-obligar kami nga magsabat. Na partition na. Okay? Okay, action, Arta. Dala ka mag-track mo ba hindi siya? Masib na pambal kasi action Rex Cantong ni kag palutsod lang. Gapon lagi ni Sir Moises na. Sir Moises pa gapon na. Aga monitor na Sir Moises Ay gali. Sa imo basta si Action Eric sila niya paborito ko na. Ang ayan mangin konsyal. Balita gikan sa Bacolod City Hall, action ay tayhukon magka-action din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa mong balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, na sa balita o na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat kid, Action Art, karon sa firing line ni Action Brian. Dugangan niya na ang sabat ni Attorney Cesar Distrito. May hapon nila sa mga taga-Purok Santol, Barangay Mandalagan, Pulpors, si Alexi, Apol, Jonah, Misay, si Chris, gapamati gid sila wa. Alin na kay migo ko Raymond Alarcon Sagal Jr. ang pagpanamyaw. Balik kita pagkatapos lang sang dugan naton importante nga mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos laro nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion.
kakluan ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager. No more time! Bye-bye time. Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Bagat ako pinitemporaryo balik ini buwas Sabado. Ato sining mapatrola yun at reporter sa action nga napalagad karon nga hapon. Action Alvin Graba, back to back Action Ninyo Bugina. Action Nido Raboso, Artay Hupon. Opo diri sa ato technical partner sa studio ay broadcast engineer Narmar Madera, back up diri kay IT expert Christian James Minares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok Sirad Sang Bago, si broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovea. More information, more updates sa Ukraine kag Russia nga away. Bantayan sa Action Firing Line. Dugay-dugay makasunod na ang Action Balita, Evening Edition o pod kay Action ang Defensor. Ako naman si Action Eric Magbano, makitalay kita sa Action Night Patrol, Las 10, Tub-Tub, alas 11. Mga ka-aksyon sa di ka magabahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.